Mayong aga syudad sang Bacolod, may nga Negros Occidental kag bugos nga Western Visayas kag Pilipinas. Happy Sunday everyone mga ka-aksyon. So subong nga adlaw Domingo, Hunyo 19, 2022. Welcome sa pagpangalagad Action Reports Sunday Edition. Kaya po ng inyo alagad Action Dorel Cabato. So sa subong nga adlaw mga ka-aksyon, of course, ginaselebrar naton ang Father's Day. So happy Father's Day sa tanan nga amay. Subong nga adlaw, no? So, happy Father's Day sa inyo, sa akon amay, sa inyo amay, sa amay sang inyo ginakilala dra nga amay. Sa aton sa station, happy Father's Day sa aton diri nga mga action reporters, mga technicians, drama, and soon to be a father. Kay action Oliver subong nga rin sa sa aton nga tech na on duty, happy Father's Day sa iya. Sige. So, subong adlaw, of course, mga ka-aksyon, sa mga mag-celebrate sang happy Father's Day, sang Father's Day, especially ang mga lagaw-lagaw subong adlaw, so halong-halong lang ta. And enjoy sa pag-celebrate sa adlaw sa mga amay, no? So it's time to, hindi man sana sila nga subong talang sila i-appreciate, but bisan hindi pa manda Father's Day, dapat i-appreciate gini aton yung mga amay, mga haligi ng tahanan nga naga-provide sang pagkinahanglan sang kada pamilya. So saludo kami sa inyo tanan. Happy Father's Day, kid. Okay, kag magluwas dra mga ka-aksyon sa Father's Day, of course, ginasaulog taman subong adlaw ang ika-161 o kon 161st birth anniversary sa ato national hero nga si Jose Rizal. So subong ina nga adlaw mga ka-aksyon. So kadungan gid sang Father's Day. Okay? So, sige, ulupod ta subong nga aga at tubla size 30. Kagaton pag-istoryahan ang pila ka mga balita nga kanabo subong semana. Kag of course, ang hindi na bago sa ato na, ang liwat na naman yung pagsaka sa produkto, sa presyo sang produkto petrolyo, mga ka-aksyon. Okay? So, pag-istoryahan ta karon, upod man ang mga balita sa ato niya nga action reporters kag correspondents sa subong man nga adlaw nga igadulong Manila. So, sige, kag ang pila man ka mga balita national, balita sa patag sa entertainment, international, kung may dalag ko ka balita kag sa sports, mga ka-aksyon. So, ibaloon ta na karon ang mga detalye sina. Sige, so good morning na sa tanan nga nag-upload sa akon via Facebook, YouTube, website, kung diin pamanda sa radyo, drama ka-aksyon. Tanan nga malabutan sa aton pagpangalagad sa sining adlaw. Good morning sa inyo. Kag even sa luwasang pungsod, kaya may Facebook live kita, so may mga ka-aksyon ta ng mga OFWs nga naga-monitor man sa ato. So, good morning sa inyo tanandara. Sa diin man ka mga bahin subong sang kalibutan, mayong aga, mayong udto, mayong gabi, may hapon dara sa inyo tanan. Okay? So, sige. Kag sa aton nga mga action reports na mga ka-aksyon sa headlines, aton pag-aunahon si action na Arte Hupon sa balita niya nagikan sa City Hall. Assessments ang bitaw angot sa experimental night market sang syudad na tala na nga igasumiter sa sangguniang panunsod pagkatapos sang Hunyo 30. Balita naman nagikan sa Bacolod City Police Office kay Action Eric Magbanwa, pagpatay sa negosyante sa BS Aquino Drive, paday ng investigasyon suno kay BCPO Director Colonel Martir. Kag sa ato naman nga mga action correspondents, ang balita nagikan kay Action Nelson Patino, pagpamatay sa mga rebelde sa mga tao daw kasubong lang sang manok suno sa militar. Balita naman nagikan kay Action VJ Apasible,
Himamaylan City Police Station paday ng kampanya batok sa ginaligar recruitment sang NPA sa pila ka mga buluthuan. Hepe may panugyan sa mga kabataan. Balita naman kay Action Roger Gutib, maistra nga nag-turnover sa pulis ang isa o kung may maistra nga nag-turnover dito iya sang isa ka armas lothang sa kapulisan. Kag sa subong man nga adlaw mga ka-aksyon sa hindi gid lang madugay karon i-check ta man ang aton nga patrol with action na Zil Menardo. Kumustahon ta ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Labi na nga daw nag-ulan kagabi no. Actually wala ako kabatsyag pero nakibot na lang ko nga pag kibot gidya. Pagbiyahe ko mga ka-aksyon pakadto di kay nasa station mga around 4 a.m. So basta ang dalanon no. So tungod siguro nag-ulan, of course. Hindi mo naguro mabasa kung di mag-ulan, alangan naman basyahan mo na. So, may pag-ulan, guro kagabi, tigaling kay hindi ko lang mabatian. So, karon i-check to na si Action Zeal karon sa iyang observation sa palibot sang syudad sa Bacolod. Aton ina nga usisaon, okay? So, happy birthday na sa tanan nga may birthday man today Blama Ka-aksyon. Nag-celebrate man sang anniversary. So, may mga double celebration. So, buong birthday na, Father's Day pa, no? So, enjoy gid Kag-check gid naton ang weather. Karon mga ka-aksyon, i-ano ko sa inyo, gadulong ko sa inyo ang lakat sang panahon. Karon, i-check naton ina sa update sang pag-asa. Okay? Sigela 5:09 Action Radio Philippine Standard Time. So stay put lang kamudra mga ka-aksyon. Kag hindi na mag-silo pa sa istasyon kay madamo ako sa iga-share subong sa inyo nga kagahon na subong nga aga. So damo ta sang pag-istoryahan. Do kadamo gid sa nagakatabo subong sa syudad sang Bacolod, labi pa nga grabe ang pagluntad la sang mga tiniruhay diri sa Bacolod, no? Nagpila-pila lang kadlaw ang balat-balat, naglatiro na naman. Okay? So, sige sa akong Tito Benji Perwelo nga naga-monitor, watching. Happy Father's Day sa imo, Tito Benji. Nagkaroon maka-action tayo isa-isahon na sila panamyaw sang Father's Day man. Okay? So, again, sa tanan yung mga biyahe, subong agod mag-celebrate sang Father's Day, maglagaw-lagaw, diri sa Negros Occidental, enjoy ka mo, but at the same time, maghalong. So, sige, alas 5 Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Magabalik kita mga ka-action ha. Mapause kita anay for some commercial break. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Life Extension Vitamin. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Last 5:15 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik na sa Action Reports Sunday edition. Sige pa ng inyo alagad Action Dorel Kabato mga action. Sige, antes naton kamusta ng patrol sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ang observation report. Ikadulong ko na sa inyo mga action ang weather update naton sa Siliman nga adlaw. Kaya nagikan of course sa Pag-asa. Ang ridge sang high pressure makaaksyon kon HPA ang nag-extend sa karon sa nasidlangan nga bahin sang northern kag central Luzon. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang mangin magulugal umon ang kalangitan nga of course may lapta-lapta nga pag-ulan ina bangod sa localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin. Gikan sa nasidlangan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, ang mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod mga kaaksyon. Kag ang temperatura subong adlaw sa Bacolod diara sa 26 tubtob 32 degrees Celsius. Kag ang adlaw nagabutlak o kon magabutlak las 5:24 sining nga aga kag magatunod naman las 6:07 karon sa gabi. Sige, okay naman ang aton nga patrol, aton kamustahon ang paglibot-libot ni Action Zil Minardo sa syudad sang Bacolod. Sa medyo basko ang aton okay, sige. Sa siniman nga kagahon mga ka-aksyon. So, Action Zil, kamusta ang palibot sa syudad sang Bacolod nga medyo do nag-ulan guro kagabi ay hindi lang ko sure pero I think nag-ulan gid man. Action Zil?
Action Dorel, good morning sa aton nga mga taga-Palamati. So, daw hindi ko mention diyan ang gusto ipabutsyag sa ang kalangitan. No? Kaya, dari magandang galumon, pero daw mabutlak man ang adlaw, Action Dorel. Kung makitaan ko sa kalangitan, oo, doon ka lang yan. Lunga daw ko orange, sa kalangitan, siya subungaga. Pero nagulangkit man kagabi? Oo, nagulan. So, mga kagahon na, mga 2 a.m. Mga 2 a.m. na. Bugtaw ka pa, 2 a.m. na? Oo, bugtaw pa Action Dorel. Lain, longga. Hindi pa katulog. Hindi ka katulo. Kaya tumod guro sa ulan. Ako yung wala ko yung kabati isang ulan. Yung grami iguro akong tulog, Action Seal. Pero, Oh. isar nga mag-ulan ni Action Dorel na mapaan sa gyapon ang temperatura, mga alas 2 sa isang kagahon, no? O sumo, ano na, damabot laki dyan adlaya sa mga aga. Ate, Pero- sige, hindi na pagpunggi. Mabutlak na saya. Pero, Pero- oo, magandang galumo, nagsagyapon niya ang kalangitan sa Action Dorel sa muli nga oras, no? Dari sa maya north nga bahin, kagkasubong man sa may south, sa south ganiya daw matupa na gid nga ulan, no? Do ka itom gid sang kalangitan na pero subong ni Action Dorel kaya nga lakat sa trapiko sa siningaga, kita natin madamo na sang salakyan ang nagalabay-labay, no? Dari sa maya dalan Araneta ya sa aton nga pagachekyar kag sa maya Libertad, Central Market, at Burgos Market man Action Dorel na madamo na sang kauturan naton ay nagapanindahan kiti subong kabalo naman ta Domingo nga adlaw. Medyo masako na kag Happy Father's Day gid gani Action Dorel, no, sa tanan nga mga tatay. Yes. Kagad ako na tatay man Happy Father's Day gid, no. So I love you. Oh, I love Boy, you. love you. Ka-sweet. Very sweet. Oh, so sa imo sa amay na Action Zeal, kung nagapamati, so I love you kuno pa. Sila na Action Zeal. Kasi yes. Kag i-greet ang tanan tag sa tanan nga tatay kag nagapakatatay. Ay, sana all. Hindi ako Dorel, hindi pa man sila nga literally, no, nga tatay. Kaya ang iban mayara nga mga single mom nga daw tatay naman, no, para sa mga ilang kabataan nga nagtindog man na bilang isa ka amay sa ilang panimalay Action Dorel, no. And ang Action Dorel, ang tatay ko no, ang undisputed king of the house mo, no. Nan, correct. Undisputed king of the house, no. So sila niya ang mga amay agad siya nga puluyan na Action Dorel, no. Haligi ng Kompariin. Yes, haligi ng tahanan Action Zeal. Oo, ang haligi ng tahanan. So, kung ang haligi ng tahanan, dapat pag-on ginay Action Dorel. Yes. Na kaya pundasyon na ginasang panimalay. Yes. Kaya Action Dorel, no, sa subong man nga aga, Padria sa may Dalan Araneta, lapit na libagan sa may downtown area. Na. So, makita na po, ang sitwasyon man, no, laka-laka, Padria subong ang salakyan nga galabay. And like, detail sa may Sincang Airport na yon, no, nga Dalan Araneta, magapaliko na draya going sa alagyan. Wala pa Bacolod din City Police Office sa Damdamo na dito ya ang nag-agi nga mga salakyan. No? So, may nag-walking-walking na, may nag-bike-bike na makita natin sa pang Hilgaro, no? Sa kada area sa National sa Bacolod. Dito kanina sa may Bacolod. Sa sumunod Action Dorel, no? Dari sa may Negros Occidental High School o kung sa NOHS sa pagkabalo kung daw may civil service examination. So, Ay, gali. So, oo, God bless. Yes, good luck sa mga matake, no? So, mga aga o ka na nga adlaw yan sa ilang civil service examination. So, hindi ba naman siya basta Action Dorel, no? So, kung mag-take sa mga kasubong sa board exam o ka na CSA, nag-review, nag-undergo, sila review. So, baka lang kaya nga iban no pilaman ka tuig Action Dorel nga wala sila nakatake no bangod sa nga pandemya o kung nasa pag-suprer man nato na sa nga COVID-19. So sa may downtown area Action Dorel, no, normal pa ang lakat sa trapiko kasi ang mga establishmento yan nakalaka pa ang nagabulukas subong agad rin sa may downtown area kasi makita nato na Action Dorel amo ni oras may police visibility na diriya sa may sakop sa downtown area. Nagkakasubong man o dira sa mga central market kaya sa atong nga pag-checkyer kag paglibot sa mga market diri sa may syudad sa Bacolod sa madaw pa sa Gyapon. Dati ang sa bahin sini Action Dorel subong, no, sipot pa o na amo man Gyapon ang presyo sa gatong pero nauman siya naman sini nga si Mana
Yes. Sa Martes na adlaw, kayo daw mahila na taman ni Action Dorel. pero dako gid ang hilanat sang mga diesel eh. Kay do dako naman gyapon. Ha? Kaysa Dalawa naman sa piso kita taas. yes, Sobra dua ka piso. 2 pesos kag 60 centimos sa diesel. Oo, Oo. ang ano yan, daw centavos, ano ang itaas siya ang nasa bahay sa gasolina Action Dorel. Daw makumod-kumod ka pa niya, rigaron daw mangyaw-yaw ka nila sa diesel. Hindi na lang ko, wala na lang ko gakomod Action Zeal, kag wala ko na ginapaminsar. Kay kung paminsaron ko pa na daw, mas stress lang ko. Na? Mas stress So hindi ko ka yung lang, gusto oo. hindi ko yung gusto ma-stress kay ang manok gani stress free. Kita ka na sang manok nga mabakal mo sa merkado nga stress free kanami sa no? Sinabi ako. Di ba? So ang manok gani stress free so Stress free, wala pa Action Dorel. yeah. So mo na dito na pagpaminsaro na kay ti wala man ta Japon da mahimo. Kay bisan ano talaga ni siling ko. So sulit ko ginahamba bisan ano talaga nga ligid-ligid kag igod-igod. Hindi gina magnubo o hindi magpanubo ang aton nga mga ano ya. Aton nga mga oil companies wala Action Zeal. Yes, So correct. ang Action Dorel, kay kumod-kumod sa malanon. dala na lang sa kumod-kumod so paabuton na lang gid nga ang gasolina maabot gini yata isa ka gatos ang litro, no? Especially ang diesel subong. Ha? Timbo na isa bala ka saka. Ah, Sabi timbo. sa bahay, may kung magsaka ang krudo ka gasolina daw may tendency man nga magsaka ang tanan, no? Ay apektado sa transportasyon, sa Of pagkaon. course. Pero ang creepy, base magtaas, di ba manuoy, makamasama. So magamon ni do hindi na taniya ka pangukay-ukay dira sa night market sa Balistero so. Nakalagaw ka na da Action Zeal? Tika mo, nakalagaw ka na da? Oo, Action Dorel. Teka, kamusta? First, gid niya pag open din, nadala timing nga, gid nga ato kita dito, mga alas 4 na gumula, din sila nga mga ukay-ukay, do ka namin. Tapos yung mga, ganamba ko gano'y ligad kay Action Eric, no? Kay isang hapon ko, si Action Eric, to mo, ang core, no? May mga baligyan dito, gano'y nga mga swimsuit, mga, dito mo, gano'y ka ba, yung mana sa swimsuit. Kabalo guro si Mana nga may laktan ka. Dahil laktan. Yes. Kaga may laktan ka nga of course beach. Alang ano kamudlay maguro mag-hiking ka na ka swimsuit kaya. So, gaka-feel guro ni Mana kasi lando ka sexy ni Sayaw. Ga-prepare gini siya guro para sa iya nga sa iya nga beach trip. Yeah, bitch. Yes, sana all. Nahiking nga pante. Kalain. Si Nadine lang na iya. Si Nadine Lustre. Nadine Lustre lang na may karapatan. Si Nadine Lustre lang may karapatan mag-hiking nga naka-panty lang. No? Oo, try ka na. So hindi ba na siya everyday Action Zeal, 'di ba? Ang ang night market. Do bali, 'di ba? Ano pa lang na do tawag sila ni experimental. Oo, So, experimental. So Days sila ko, no? Ang matay bate ko, Chindore. kaya I think do matapos na siya sa mga 26, kaya 'di ba do 17, 18, 19 na and then 24, 25 kag 26. So, ang nabitaw na tala na nga hatag man sa ila assessment. So, mayo man ni Action Zeal kung mapadayon, kaya at least makabulig bala sa aton yung mga kauturan bala nga bisan negosyo nga gagmay lang na. Correct yung Action Dorel. Kaya tikalabanan dito, no? Ang ukay-ukay gid ang nakalataga dito ko na sa may night market, ni. Kasi, yapang imitarong gani si Sir Abby, ang treasurer dira sa night market, no? Sa mga kumuluyo, sa nga syudad sa Macolog, na kung pwede, man dira sila yung bisita sila ginagmay dira nga mga negosyo Action Dorel. Kaga, makita naman natin nga ka-budget friendly wala sa mga ukay-ukay kaya tayong presyonan nila may ara mga blouse niya 3 for 100 may ara tagong 50 may tag-shell o depende sa klase man Action Dorel, no? Kaga inihali na sa tala na Balesteros, no? Sa may Balesteros Araneta, no? Sa may downtown area dira kung gusto nila checkerod, no? Kaya daw kadamog sa pag-post Action Dorel kadamog sa mga komentar man, no? Kaga sa gyapon indis ka, no? Kasi nga nag-open dira sa nga night market, no? Ang social distancing kaga precautionary measure Action Dorel, no? Dapat obserbaron agad ni sa aton nga mga kauturan
katauhan man action Dorel. Yes, correct. So, sige So, malagaw, tada gali kay budget friendly, gili sing Action Zeal. So, mangita tada sa aton nga i-outfit. Correct? Tata. Yes. Kaya, syempre, kamahalan daan sa gasolina subong. So, ang outfit mo dapat budget friendly na lang gid. Hindi ka na lang gid Budget-friendly magsige lang. to pa mahal anay sang imo nga outfit. Kaya hambal nila ang outfit. Kaya hambal nila ang outfit sa gadala man ako no Action Zeal. Mangula na ako no sa presyo. Kaya bisan ano pa na ako no siling ko gid Action Zeal. So sige, so i-check to sa Action Zeal kay medyo na dunlan siguro. Pag siling ko sa iya nga maano kami malagaw kami. Actually nakalagaw na siya sa dayamong sa may night market sa may Ballesteros. So ako wala pa. So Action Zeal mapili na tada sa aton nga i-outfit, no? Oo. Kaya ang balga nila, amo tong siling ko bala nga sa nagasuksok na lang na ako no, hindi na ako no, bisan ano pa na ako no kamahal, sa ginasuksok mo, kung hindi ka ngayon, tsaka, ginaya ko no. Yes, correct. Correct. Action Dorel, Oo. no? So, depende na ko na sa gadala mo. Sa pagdala ko na sa nga Nan. isa ka tao ang iya siniya nga outfit. O, dis ka na natuod ka mahalya kung hindi ka ngayon, hindi ka ginangayan. Correct. So, ara ya bisan ano ka barato ya, kag nami simulan tawon, ti mahal na siya. Correct, Oo, mahal ang correct, yes. tawon. So mo na Oo, niya. laman. Mangin Wala budget man na sa brand mo. Oh. Damo man da brand so kayo kay. Basta sagad ka Okay. lang. Oh, so sagad ka lang mag lantaw-lantaw. So damo da sang may brand. Pero galing kay na tiyan mo na na okay ukay te syempre na suksok na. Pero lantaw naman tong mapuslan pa hindi man do trapo no lang. Basta na trapo na nakaroon. Yes, no? So, amo sila. Sige, ano mag-invitar ta sa aton mga kaksyon nga maglagaw dira sa Ballesteros, Araneta, no? Ballesteros, Araneta Night Market. So, open sila nag-start sa June 17, 18, kag subong nga adlaw, open man sila. Kag next week naman, or sa siniman nga week, 24, 25, kag 26. Nan. So, Yes. damo pa kamo, time pili lang kamo kung saan o kamo dira maglagaw mga ka-aksyon. No? Yes. Para makaganar man ang aton dira nga mga small business owner nga nagaplastar dira sa ilang nga mga baligya. No? Correct, Buligay lang ta, no? Correct. Oo. Yes. So, oo. Sige Insakto gyud to. insakto ginay Action Zeal kay masarap magtulong. Magtulong. Magbulig tayo. Magbulig tayo sa ating mga Magbulig tayo sa mga nangangailangan. Yes, correct, Oh, correct, yes, correct. Sige Action Dorel. Mhm. Oo, diri kita subong no sa may kadtuan tani ani ang nagluntad bala kagabi nga shooting incident. So i-follow up tadi subong sa may police station 4. No? Kay bado adadlaw na nang giniya papawayan yung mga kami ay. Gani, amo na gani siling ko Black Action Zeal. Balat lang gid ang shooting incident, may isa lang kaadlaw, after isa kaadlaw ara naman. After Oo, duha kaadlaw kay- ara naman. So amo na bala sa siling nga June Black Action Zeal. Walo na. O ikawalo na ni no? Ikawalo na ni ang Oo. kagabi. So timay lang kay sige ibaloon ta na karon Sa paano day. walo. Sa walo Action Dorel may ara 6 ka fatality no in the month of June lang. Nante? record niya ang Bacolod City Police Office ya Action Grabe. Dorel. Oh. Oo. Taga initially Action Dorel no ini ang naguntad nga shooting incident. So chikero naton adri ang mga detalye sa may police station 4 no kaya para karon ma-feed up naton sini sa aton nga mga kauturan man Action Dorel no. Sige. So kagabi mga pasado na to alauna gini nagaluntad ini ang pagpangluthang no kaya sa aton sa initial info daw police ni kuno ang nakatiro yung Action Dorel. Okay. Sige, detalye sa Action Zeal. Palabot mo lang sa amon karon. Sige. Yes. So, for Action Dorel, no, subong Adria sa may dalan sa Villamonte, okay, ako na no, normal pa man ang lakata sa trapiko, no, subong matawhay pa kaga malinong sininga aga ang syudad sa Bacolod. Action Dorel, observation report, nagikan sa patrol, ini si Action Zeal Minardo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Madamo gid salamat Action Zeal sa patrol sa mga observation report sa siniman nga aga.
Las 5:31 Action Radio Philippine Standard Time mga ka-aksyon. So inyo nabatian mga ka-aksyon ang palibot subong sa syudad sang Bacolod. Medyo okay pa man ano. So sige. Karon sa ato nga pagbalik kay commercial break kita anay. Ato na pag-istoryahan ang pila ka mga balita lokal mga ka-aksyon. And of course, pagdalawang ko man sa inyo ang balita na sa ato nga mga aksyon reporters kag correspondents. So sige, stay put lang mo dala maka-aksyon kay magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Sa sakit sang ulo kag hilanat, Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan. Alright! So, good morning mga ka-aksyon. Sa taran nga nagaupod sa aton subong via Facebook. Mayong aga sa inyo. Good morning! Kay Melvin Peñafiel, Happy Father's Day sa tanan niya tatay. Yes! Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning Miss Jinky! Sa may Phoenix, Arizona, Happy Father's Day. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Papa Joe Nia, Alcherry Aldrich, John Apil, Sir Noel Amar, kag sa tanan niya Tito Nia, Rafaela and cousins nga mga amay na. So, Happy Father's Day sa inyo. Kay Tita Hana Gacho Peruelo, good morning Tita Han. Dala sa may barangay sa Bago City. Kagawad Imbong Jocampo sa may barangay Maaw. Good morning Kagawad. May lang nga pagpamati. Kay Jimmy Senior Latido or Jimmy SR, good morning. Dara sa may Barangay Mailom, Bago City. Speaking of Barangay Mailom, good morning. Dara sa ako niya, Tita Edita Valero, kag Tito Dodo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing suon, no? Sige. Kay Jeneline Villasor, good morning. Anthony Louis Habagat. Eddie Laus, good morning man. Kay Nana Isabel, dala sa may Victoria City. Wilma Inocencio Cabarles, good morning. Gina Macapas Shentos, good morning man sa imo. May lang nga pag monitor. Kay Elgar Flores, good morning sa Flores family sa Sitio Olimbo, Barangay Kalapi. Hindi nang Kalapi man. Sige, good morning sa inyo. May lang nga pag pamati. Okay. So, sige. Kag sa tanan nga naga sa ulog sang birthday today, happy birthday man sa inyo. Kag, mga ka-aksyon, congratulations man gali sa tanan nga graduates bala, 2021, batch 2021-2022. So, congratulations sa inyo. Ginagreet ko man sa gina-congratulate ko man, congratulations, Brian Tancinco, nga nag-graduate kahapon nga adlaw. Kag sa tanan niya, again, sa tanan nga nag-graduate. So, ang Barangay Kalapi, sakop sa Banwasang Hinigaran. Okay. So, good morning sa tanan nga taga Banwasang Hinigaran, mga ka-aksyon. Kag, tamyawon ko lang bala si Sir Jero Pinachos ni Guro. Good morning sa imo, may lang nga pagpamati. So, sige, standby mga ka-aksyon sa dugang pa naton nga mga balita. Pesyara tayo, pesyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede. Kag pabalik diri sa Action Report Sunday edition mga ka-action sa nasilingkaw ng kaina sa inyo nga pila ka mga balita lokal ang ato niya nga pag-istoryahan subong adlaw. Kay si Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez mga ka-action. Kaupon man kay Governor Bong Lacson kag ang provincial director kag city director natalana nga magsapol buwas iya nga adlaw mga ka-aksyon kag ila diri pagatalakayon sa nasambit kapag sinapol buwas nga adlaw ang mga kinanglanon sa kapulisan para ma-address iniblang mga shooting incident nga nagaluntad sa syudad iya sang Bacolod. Kag suno kay Benitez nga may mga update naman sa iya nga pila naman kuno ka mga shooting incident nga na-file na ang case kag nasulbar na of course ang kaso. Pero sa sining adlaw or sa Monday mga ka-aksyon, so ilay na pag-istoryahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kay agud man ma-address mga ka-aksyon. Balo ka, grabe, nagidya subong ang syudad sang Bacolod when it comes to iniblang pinatsanay nga ginatawag. Kibot ka na lang ya pagka the next day, may ginluthang. So, pagka the next day, may ginluthang na naman mga ka-aksyon. So, ano bala, na ano ni ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Hindi mo naman siguro makabig nga isolated. Kaya isa ka bulan, subong 8 naka-shooting incident ang nagluntad. Kag according to kay Action Zeal, 6 diri ang napatay mga ka-aksyon Kaya ka inas ang kagahon, may isa na naman ka-shooting incident nga nagluntad sa may Rizal Hilado. Dra sa may Rizal Hilado Street nagluntad. So, na-confirm may nagluntad yung man nga shooting incident. Pero, aigo lang ni kuno sa wala man siya napuruhan. Pero tingmayo lang kay wala napuruhan, no? So, amo na lang giniya kahapos magkuha sang kabuhi o magtapos ang kabuhi sang isa ka tawo. So, dapat ini nga solusyonan mga ka-aksyon. Although makita tama na nga aton mga kapulisan nga nagalibot, hindi gid man tanan mabantayan mong, no? Sa pag libot-libot. Pero tani man muna, mas doblehon pag naton mga ka-aksyon ang pagbantay sa nagakahanabo man sa syudad, no? Kay may nakita ko sa naligad galibot ng sod pero chill kay naga-smoke, diba? Do mayo man. Sige. So amo na, kabay pa nga masulbar ining kaso sang pinatsanay sa syudad sa Bacolod kay hindi na gid mayo mga ka-aksyon kay pila ka mga kisabla gabasa ko sa mga comments bala. Ginatawag na nila nga hindi na City of Smile ang Bacolod kundi City of Crimes na kuno mga ka-aksyon. So mga ka-aksyon ta nagakakugmat na, nagakakulbaan na, especially magwa sa kagabihon, hindi na bala safe bala. Kay tungod sa sini mga nagaluluntad ng mga pagpangluthang diri sa syudad sang Bacolod. So, amo na, kabay pa nga may positive nga outcome ang ining pag-istoryahanay or natalana nga pagsapol nanday Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez kag Governor Bong Lacson sa makabot iya nga Lunes o na buwas nga adlaw. Okay, kag ari pagin mga ka-aksyon no, nami man nga update kay kahapon kundi gininaugurahan na si re-elected 3rd District Congressman Kiko Benitez.
So nakasugdan mga kaaksyon sang sulod sa iya nga ilakip ang Negros Island Negros Island para sa ah, 19th Congress. Bali iliwat nila iga-file ining NIR or Negros Island Region. So, suno kay Benitez, ila nakasugtan sang tatlo ka mga kongresista sa Negros Oriental, 7 sa Negros Occidental, kag pati na sa Siquijor mga kaaksyon ang ining proposal nga liwat nga pagpabalik sa Negros Island. Kag sunod diri kay Benitez nga ginkasugtan man sa ila initial nga pagsinapol nga ang syudad sang Bacolod ang mangin mayor nga mga opisina sa mga ahensya sang gobyerno kag may extension office naman sa syudad sang Dumaguete. Ti mayo ini mga kaaksyon. Imagine bala, mayo gid nga may mga offices tadi sang government kay di ba? Diri sa Bacolod ang aton nga mga professionals magpa magpa-renew sang ilang nga mga PRC license bala matabok pa sila sa Iloilo para mag-amo na bala mag-process ang mga amo sina nila nga mga dokumento. So siguro may mga amo na nga offices para less man ang pagbiyahe sa ibang nga lugar kag amo man sa Manila bala ibang nga mga offices dito sa Manila nga arab lang kinanglan mo gid magpa Manila dito ka ma-process ang amo sini. So kabay pa nga soon bayaran diri sa syudad sa Bacolod, especially kung maduso ining ginaduso Manila nga pagpabalik sa Negros Island region mga kaaksyon. Okay? So kabay pa nga matigayon ina mga kaaksyon. Kaya ako pabor ko niya sa Negros Island region nga ginatawa. Kag, umpisa naman sa Hulyo 1, mga kaaksyon 2022, si 3rd District Board Member Manuel Frederick Manmanco amo na ang magaserbe bilang Senior Board Member sa Sangguniang Panlalawigan sa Negros Occidental. Kay Siko, mga kaaksyon, ang nakakuha ni isang pinakamataas nga porsyento sa kadamuon sang manakakuha sang boto nagligad iya nga May 9, 2022 election. So iya pagabuslan dire si 1st District Board Member Romel de Bolgado sa amo iya nga posisyon. So naibaloan nga ang pagdetermine o pagdeterminar sang ranking ang ginabase mga kaaksyon ha sa porsyento sang boto nga nakuha sa kada distrito. So ang senior board member amo ay katatlo nga pinakamataas nga ranking official sa Negros Occidental kag siya man ang mga bulos bilang presiding officer sa tion nga mangin ineligible bala o kon incapacitated ang vice-gobernador. So siko ang isa sa mga napulo ka mga re-elected nga provincial board members sang nagligad iya nga May 9, 2022 election. Kag by the way, mga ka-action, congratulations gali kay Sir Richard Hilangre bala. Kay siya nasubong mga ka-action ng bag-o nga principal sa Bacolod City National High School effective June 13. So si Sir Hilangre ang una na nga nagpangalagad ini sa Handumanan National High School, antes pa man siya na promote bilang principal 4. So sa tanan ng mga eskwela dira sa Bacolod City National High School, mayara na kamo sang bag-o nga principal nga mo iya si Sir Richard Hilangre. Okay? So sige kag arib lang mga kaaksyon no sa madumduman yung nagligad nga adlaw mga kaaksyon. Isa naman ka insidente sang irib lang na igo sang kilat mga kaaksyon dito iya sa syudad sang Sipalay ni balamong no dito iya sa syudad sang Sipalay. So may pahanumdom diri si Provincial Disaster Management Program Division o kon PD-MPD head nga si Dr. Zephyr Gerhard Kailian. So may mga pahanumdom siya kung anong himuon sa publiko kung may magluntad nga kilat kag pagpanaguob mga kaaksyon. So suno kay Dr. Kailian nga dapat hindi magkumpiyansa. So hindi magkumpiyansa ang publiko sa tion nga may kilat kag daguob kag maglikaw sa mga bagay nga may posibilidad nga amagon sang kilat. So pila diri sa iya pahanumdom
amo ang pagpalayo sa mga dekuryente nga kagamitan subong man sa mga gamit nga mahimo amagon sang kilat. So i-off ang main switch kuno mga kaaksyon kag hindi magpalapit sa tubig. So kung ara ka sa inyo pulian, i-off dra ang inyo nga main switch kung na may mga baskog mga pagkilat nga nagaluntad. Kunyara ka naman kuno sa open field, kinahanglan nga magpalayo ka sa kahoy. So hindi ka magkadto sa mga nataasan man nga lugar kag kun may mga upod dapat maglapta-lapta kamo gali mga kaaksyon. Kag suno pa kay Doc Kaelian o kon Dr. Kaelian nga kun hindi malikawan nga yara sa open field ang himuon kuno amo ang pagkatin-katin pagkatin-katin sa diin nagatihin ang imo dira nga mga tiil, no? Especially usually ga ka biktima mga kaaksyon ini aton bala nga mga tapasero bala nga timingan nga mag-ulan or magpangilat ara sila nagapanapas sang tubo. So amo na himuon nyo sa aton dira nga mga especially mga tapasero nga ara sa open field. So kung may mga kilat nga magluntad kay hindi gid malikawan kag wala ka mo sang makaduan nga safe area, ang masimuon yung mga kaaksyon magkatin-katin sa di nagatihin dra ang inyo nga tiil, nagadoko ang ulo kag ang mga kamot nakatabon sa inyo nga dulunggan. So ini nga pahanumdom ginhimo ini ni Doc Kaelian kay atong nasiling ko nakaina nga sa Sipalay ni natabo mga kaaksyon. So isa sa mga apat nga mga kabataan nga naigo sa siningkilat ang napatay gid, no. So condolence sa family. So amo to ang pila ka pahanumdom ni Dr. Kaelian agud malikawan man naton ang kasubong sini nga mga aksidente o kon insidente mga kaaksyon nga hindi malikawan nagaluntad. Okay? So, sige, 5:48 Action Radio, Philippine Standard Time. So, sige, sa iluhanta ang mga balita. Dri na ta sa aton nga mga action reporters. Aton pag-unahon ang report nagikan kay Action Art Tayhupon. Assessment sang bitaw angot sa experimental night market sang syudad na talana nga igasumiter sa sangguniang panlunsod pagkatapos sang Hunyo 30. Detalye with Action Art Tayhupon. Action Art? Good morning, Action Dorel. Wala sang epekto sa dalagan sang trapiko. Ang ginpatigayon nga night market sa Dalan Balisteros, umpisa tinalikdan nga adlaw, Biyernes, Hunyo 17. Ini ang naging resulta sa ginpatigayon nga assessment sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw. Suno kay Dines Perma, Public Information Officer sa among talatapan, magapadayon pa ang ila pagmonitor sa lugar tubtob matapos ang among aktibidad sa masunod nga simana. Dugang pa ni Perma ang resulta sang ila assessment kag evaluation ang natalana nga igasumiter sa talatapan sang sangguniang panlunsod pagkatapos sang Hunyo 30. Sa naibalawaan nga base sa schedule sang experimental night market sang syudad, ini ang patigayonon lamang sa adlaw nga Biyernes, Sabado kag Domingo umpisa alas 4 sang hapon tubtob alas 10 sang gabi o kun Hunyo 17, 18, 19, 24, 25 kag 26. Ang wala gin man taguro changes the same ang guro Japon kay so parang wala hindi man apektado traffic tay. Walis kay makasugod na sila ra sila sa sulod. So ang aton nga lusuryag usual maging magutok na kay mga vendors sa pagkapon sa mga prutas kay kunara nasa sa ano mo dalan tungod nga sa renovation sa Central Market. Kanya ang Gapuslao Gaisano kag ang Araneta to ba unit top the area makadto Balisteros the way to the problema. So, clear gina siya ang dalan pagkagabi, hindi kita makagutok. Kamo na may concern ang traffic, so assessment naman wala, hindi maapektuhan ng traffic, requirement ng sanggunian sa amon sang assessment report after the sang June 30. So, masubmit kami report sa ila sang dalan kung kaya mo na nabutan sa resolution, masubmit kami report kung apektado ang dalan sa sinang activity. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Damo ginya salamat Action Art Tayhupon sa imo balita nagikan sa City Hall. Sa ilohantang balita nagikan naman kay Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office pagpatay sa negosyante sa biya sa kinadrive para ng investigasyon sunod kay BCPO Director Colonel Martir. Detalye sini with Action Eric Magbanwa. Action Eric.
Good morning, Action Dorel. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Padayon paghihapon ang investigasyon sa Police Station number 2 angot sa paglutang sa negosyante nga si Jeffrey King Sing, 40 anyos, nga pumuloy sa Catoslao Street, 27th Street, Barangay 1 sining siyudad sa Bacolod. Kung imo Action Dorel madumduman, Hunyo 14 sang ugto, sang gindultang sang wala pa makilala nga persona, si Sing sa intersection sang BS Aquino Drive, Lacson Street, Barangay 5 sining siyudad sa Bacolod, nga nagresulta sa sinikamatayon. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Jose Martir, maidid nila nga inimbestigaran ang ini nga kaso, kag nagapati siya nga masurbar ini sa Police Station number 2 sa bulig sa pamilya sang biktima. May mga CCTVs naman yan na kung Action Eric, but medyo hindi pa maklear dito medyo layo ang ibang daw flight. Kung may harap akataki na check pagit ng CCTVs, in fact may ongoing talks subong ang ating Station 2, investigators na with the family, at subong sila sa ila balay. Kamusta ang kooperasyon sa pamilya sa pulis na, sir? So far, okay naman. At first daw, hesitant pa sila o comment pa sila, but kagina daw nag-support pa sila nga mag-initial talks to PS2 and the family. We heard nga daw ginatutukan sa Station 2, sir, ining kaso nga daw away pinamilya parte sa nagkaladula nga mga baligya sa sulod sa warehouse, sir, sang isa sa mga pamilya? Yes, Action Eric na, may harap na sila. I've seen that report and mga videos, hindi man pag-intindihan na siguro with the family, kung pa nag-check naman. It could be possible, sir, nga masolve na rin kaso. Yung ating one kinamon Action Eric, no, hindi man ta Superman yet, but we will be trying our very best na mabulitan ang pamilya. Ang yabi, sir, sa pamilya actually. Yes, sir, mga cooperation lang at kung may napalatan sila, share lang. Kung ang tagit, mapayot ang kaso para masultan. Ang imo sir instruction kay Pendon, anong specific, sir? I directed him, no, to intensify the conduct of investigation, no, na double the effort in conduct of visibility patrols. Anyway, ang atong visibility patrols, ang ating manaya. Galing kayo may instances, di pala, pagkatapos ito doon, di pala niya gadget. And di naman maiwasan kasi, kung bisa na nung taka-visibility, kung may interest, kung may dumot, kung may blood test, daw, isa daw tuyoon, dito kaputlay man sanggo na permit. Anyway, tiyan mga kaso sa Bacolod, sir, especially tiyan mo ning ulihin, wait naman yung ginaong tatar actually. Yes, oo, dito kita pag-untatan Action Eric. Get pa ninyo hagi kami nga masultan. Bacolod City Director Police Colonel Tomas Jose Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Damo ginyo salamat Action Eric Magbanwa kag this time aton pagasaylohan ng mga balita nagika naman sa atong mga action correspondents aton unahon kuha ang balita nagikan iya kay Action Nelson Patino pagpamatay sa mga rebelde sa mga tao daw kasubong lang sang manok suno iya sa militar. Detalye sini with Action Nelson Patino. Action Nelson. Yes, Action Dorel, presensya sang militar sa boundary sang Calatrava, Tubuso kag Escalante nagapadayon. Kag ang awareness campaign sa social media nga nagahatag impormasyon sa hindi maayo nga ginahimo sang armado nga hublag ang ginapabakod pagid sang militar. Suno pa sa kay Lieutenant Colonel J.J. Habines, Battalion Commander sang 79th IB, dapat nga hindi na pag-itolerate sang mga pumuluyo ang ginahimo sang mga rebelde. Dugang pasini nga daw kasubong lang sang manok ang kinabuhi sang isa katao sa pagpamatay sang mga rebelde labi na gid sang katapusan nga quarter sang tuig 2021 nga konsadiin sunod-sunod ang ginpamatay sang mga ini. Samtang ginapasalamatan man Action Dorel ni Habenes ang programa sang local government unit nga nagahatag sang livelihood sa mga rebelde nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Report para sa Action Sunday Edition. Nelson Patino sa Bacolod, Action Radio. Madamo ginyo salamat Action Nelson. Kagadri naman kita sa balita nagikan iya kay Action VJ Apasible, Himamaylan City Police Station para ng kampanya batok sa ginaligar recruitment sang NPA sa pila ka mga buluthuan. Hepe, may panugyan sa mga kabataan. Detalye with Action VJ Apasible. Action VJ.
Padayon sa karon ang ginahimo ng information and dissemination sa kagpagbisita sa mga eskwelahan sa mga katapo sang Himamaylan PNP bilang kabahin sa ila sina ginapatuman nga kampanya batok sa ginalegar pa recruitment sa makawala nga grupo o mga New People's Army sa mga kabataan. Suno sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, hepe sa Himamaylan PNP, nagapakig-angot sila sa mga miyembro sang KK-DAT o kon kabataan kontra droga at terorismo. Nakipman ang pagbakig-hinunanon sa mga SK chairman sa Himamaylan bilang kabulig sang kapulisan sa kampanya batok sa mga pagpang-recruit sa mga New People's Army sa mga pamatanon. Dugang panihumukan, mas ginpasangkad pa ang ila pagpalapnag sang impormasyon. Angot sini kag mayara na sila sa mga programa ang tinutuyo among malabot ang mga kabataan humalit elementary tubtob kolehiyo. Kag ginahingyo man ang mga ginikanan kag mga manunudlo nga bantayan ang ila sa mga kabataan kag tudluan nga hindi gayon magpati sa mga ginahambal sang iban nga mga individual, partikular na ang mga makawala nga grupo. Pamatiyan tang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan. Sa ato sa mga yun sa Himamaylan kung kung kapamati sila tanan. Yung hindi sila magkuhan magpati agad sa mga matamis sa nila kaya alam naman nato wala sila sang katuan na manami. So hindi kung magpati sila sa mga kaliwa grupo so katuan natin nila diretso talaga bukit na sila kagula sila puturo wherein supposedly ang mga youth natin is sila yung mga next generation na maghawak sa aton na pungsod. Nabatian ang hepe sang Himamaylan City Police Station. Report nagikan sa Quinto Distrito, ini si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Madamo ginyo salamat Action VJ. Kag pagakuha naman nato ng balita nagikan kay Action Roger Gutip, maestra nag-turnover sa pulis sa isa ka armas Luthang. Detalye with Action Roger Gutib. Action Roger. Yes, Action Dorel. Blessed Sunday sa ato naman nga mga ka-aksyon. Balita gikan diri sa siyudad sa Cadiz. Isa ini ka maestra nga nag-turnover Action Dorel sang isa ka armas. Suno sa pahayag niya sini nga ini nga armas ang ginaparagyahan sa iya sini nga bana. Alas 10:50 takna sang aga kahapon ang armas nga ini gain turnover sa may bahin sa Cadiz City PNP sa mismo police station ni Mrs. Idelin Flores Losada nga sa rin sa report kamo ni siya ang isa siya ka teacher nga nag-turnover kining isa ka 22 caliber nga revolver sa din may serial number pa nga 506 o 50967. Ang report wala man ini sang bala pero ang balita nga ini nga armas ginaparigyahan kuno siya sini nga bana nga si Miss Milnor Losada. So mayo man nga si Kang kay ban ang isa sang ilalantaw diri nga tungod nga kabalotay ni may mga serial number na posible may ari ini siya nga lisensya. So ang kapulisan sa siyudad sa Cadiz karon nag-intensify gid sing ila sini nga tukhang kontra illegal nga pusil kag amo na ang isa ka teacher nagatag man sang isa ka good example sini nga gin-turnover ang armas nga paragihan siya sini nga bana sa kapulisan nagod nga mangin safety. Gipasalamatan naman ni Police Lieutenant Colonel Julian Diski ang kooperasyon sa mga pumuluyo sa sunod-sunod nga pag-surrender sining mga armas Luthang kay bisan pa gani nagligan nga adlaw mayara man to nga nag-turnover sa isa ka caliber 45 kag isa ka shotgun nga gin-turnover man sang isa ka 59 anyos nga nagaparagya sang abo nga armas. Sa Action Doral ato si madulong nga report gikan diri sa may siyudad sa Cadiz para sa Action Report Sunday Edition. Ini ang inyo ka-aksyon Roger Gutib, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Last 6 in punto Action Radio Philippine Standard Time. Madamo ginya salamat sa mga balita nagikan niya sa aton yung mga action reporters kag correspondents.
Sa aton naman nga pagbalik mga kaaksyon, pila ka mga balita nasyonal, aton man pag-istoryahan. Sa siring aga, dugang pag nga balita sa patag sa entertainment kag sports. So, standby lang kamo dira mga ka-aksyon no, sa aton nga pagpangalagan. So, magabalik kita pagkatapos gid lamang sining. Okay, so good morning sa gihapon. Sa liwat, good morning. Athea Kimeriman, good morning sa imo. Happy Sunday. Kay Celis John Dexter, good morning. Joshua Christopher Bellas, good morning Joshua. A blessed Sunday. Dali lang. Sige. Happy Father's Day sa aton tanan nga pinalangga nga mga amay. Saya daddy kag tito and lolos niya. Lolos out there gali. Sige, so happy Father's Day. Mavic Bernesto, good morning. Watching from Paris. Oy, good morning sa imo dira. Yes, correct, Miss Jinky. Kay Ma'am Van and Doc Matt Mayo, good morning sa inyo. Dira sa may Rochester, Minnesota. Kay Mama Lulit Dialagdon ni Miss Jinky, ginag-greet niya man. Kag sa mga friends sa Barangay Pandanon, DSB. Kay Ray Flores Barrioga, good morning. Miss Homa Lumena, good morning. Evelyn Sinaon, good morning man. Kay Robert Troma, good morning sa imo and happy Father's Day. Okay, so sige karon naman ang iban mga ka-aksyon naton nga greetings. Kag kay Miss Rona Rihida Trava gali bo, dumalipat pa ko, dali lang. Si Miss Rona Rihida Trava, good morning sa imo. Kag pag-greet niya na Happy Father's Day si tata niya Teddy sa Yabana, sweetheart niya nga si paano ganyan basahon Miss Rona, jeans or jeans or hin, hindi mo ko pwede hin no, so sige kag Happy Father's Day sa inyo dira tanan. Chezo Mora, good morning kag happy Father's Day. Ginatamyo niya tanan niya amay sang Happy Father's Day. Okay? So, sige standby sa pila pa naton ka mga balita. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas sang gadgets kaangay sang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis.
Last size 15 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, so pabalik na din sa Action Report Sunday edition mga ka-aksyon. Sa subong nga adlaw ha, magluwas nga Father's Day kag ginadumdum man nato na ika 161st nga birth anniversary ni Dr. Jose Rizal. Subong nga adlaw mga ka-aksyon, pati gayunon man ang inauguration ni incoming Vice President Sara Duterte Carpio. So si incoming Vice President Sara, siya niing magaserbe nga ika-15 nga Vice Presidente sang Pilipinas. So karon las 4:30 sang hapon mga ka-aksyon, pati gayuno ng iya-iyang inaugurasyon sa San Pedro Square, of course sa syudad sang Davao, kag ginapaabot man diri nga magatambong ang iya amay nga si outgoing President Rodrigo Duterte mga ka-aksyon. Okay, so sa iba na si ano naman niya si President-elect Bongbong Marcos, ang iya naman inauguration natalana naman sa Hunyo at 30. Okay? So, ari mga ka-aksyon, no, ang update naman nagikan sa Department of Health kaya ginalantaw nila nga posible magasaka sa 800 to 1,200 ang daily cases sa COVID-19 sa katapusan sang Hunyo kung magpadayon ang ilan obserbahan nga pagsaka sang kaso. So, sa mga nagliligad mga ka-aksyon, naka-record lang kitaya sa tag 200 plus, 300 plus ng mga COVID cases. So, subong ko no posible kung magsaka sa 800 to 1,200. Pero ging klaro ni DOH Undersecretary Maria Rosario Verriere nga ang projections ang isa lamang katalamdan sa ahensya agud makapreparar sa anuman nga posibilidad. So samtang wala naman ilan ini nga ginakabig nga surge ang pagsaka sa kaso bungod hindi man madasig ang pagsaka kag ang nagadugang hindi man madamo maka-action. So hindi da magsala-sala magpanik dayon kag magwalwal sang sungad mo nga magambal nga ay COVID-19 wala na COVID mo na wala na COVID ginapagwa nang nila may COVID na pero wala COVID ay client. So amo na ano lang ta, padayon lang tagyapon nga magsunod sa protocol bisan la kagapati dira nga may COVID. So kagapon face mask kag mag-alcohol kag mag-inom sang vitamins, na? So sige. Kag next week mga ka-aksyon ha, speaking of ang mga kabataan bala may edad 12 tubtub 17 anyos ang pwede na makapa-booster shots. Ini matapos nga aprubahan sang Health Technology Assessment Council o kon HTAC ang paghatag sang dugang nga dose para sa nasambit nga age group. So ginpahayag iya niya Health Undersecretary Mirna Cabutahe nga nagasumiter sang rekomendasyon ang HTAC para sa rollout sang booster shots sa again edad 12 tubtub 17 anyos mga ka-aksyon. So, hulato na ito na ipagwa nga implementing guidelines ng, of course, National Vaccination Operations Center o kon NVOC mga ka-aksyon. So, tubtub Hunyo 13 nga record, yara pa lamang ha sa 14.6 million ka mga individuals o kon malapit 26% pa lang sa eligible population ang nakabato na sang ilang nga una nga booster shots. Okay. So, magluwas sa mga balita mga ka-aksyon sa COVID-19 kag mga vaccination update. Ang Department of Health may anunsyo man mga ka-aksyon kaya sunod sa ila may 38,000 na ka mga eskwelahan ang handa na sa face-to-face classes sa pagbukas ng school year 2022-2023 sa bulan niya sang Agosto. So out of 38,000 schools nga natala na magbukas ng face-to-face, 36,000 rin mga ka-aksyon ka mga schools ang nagikan sa public schools. Kag of course ang 2,000 is of course from the private school. So, ang 36,000 nga public schools mga ka-aksyon, 80% ni sang kabilugan nga 47,612 ka mga public schools diri iya sa Pilipinas. Okay, so maayo ni nga development kaya at least ang makabataan ta makabalik na klase face-to-face kay mas maayod man yang face-to-face mga ka-aksyon mong kay mas damo ma-learn ang makabataan, especially ang ining makita makaupo nila mismo ang ilang manunodlo. Okay, so sige. Sa pila ka mga balita man nato mga ka-aksyon sa patag sang sports aryo kay si Carlos Yulo bala mga ka-aksyon kundi damlag lang sa Southeast Asian Games
puli ni siya sang madamo nga gold, nakakuha na siya sang madamo nga gold. So subong may bag-o naman siya mga ka-aksyon nga nakuha nga gold medal naman. Diri naman sa bago lang natapos nga 9th Senior Artistic Gymnastic Asian Championships sa Doha, Qatar. So, nalutos niya diri mga ka-aksyon ang atleta nagikan sa Korea, South Korea nga si Kim Han-sol kag si Yang Jiazing gikan naman sa China. So again, congratulations kay Carlos Yulo, ginakabig na siya subong mga ka-aksyon nga Asian champion, no? So dugay may ano ni siya, may tawag sini gani ang tawag sini gani. Dugay tawag na siya bala nga may nalipat ko sa term. But anyway, so mo na basi tawagon siya nga the golden boy, no? Kay damo siya nakuha yung nga gold. So congratulations Carlos Yulo kag Team Philippines, of course. Okay. So, sige do, kulabos kita sa time, mga ka-aksyon. No? So, iba nga mga balita, daso na lang. Pero sa aton nga, ma-pause kita na for some commercial breaks, gamay lang gid. Kaya sa aton pagbalik kwaon transaction, Zil Minardo, para na sa detalye sang shooting incident nga nagluntad iya sang kainasang kaagahon. So, sige, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Donate. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Las 6:25 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag sa gihapon Action Reports, Sunday edition niyo kaupod niyo alagad Action Dorel Kabato. Kag this time, ato naman pag-akwaon ang balita nagikan niya sa aton patrol with Action Zil Minardo. Update sa shooting incident nga nagluntad kay niya sa kaagahon. Detalye sini with Action Zil. Action Zil? Aksyon na Doren, apilason ang duwaya ka biktima o kanakalalaki matapos nagluntad ang pagpangluthang sa Rizal Street, Barangay 26, Siyudad sang Bacolod, mga alauna sang kaagahon Domingong adlaw, Hunyo 19, 2022. Ginkilala ang biktima kanday Richard Jimenez nga nakaangkon sa pilas sa nawala sa Ningatiil, Jorem Sibog, 24 anyos, residente sang Purok Star Apple, Barangay 27, Bacolod City, nga nakaangkon naman sa pilas sa Iyachan matapos masalabat sang ini ang naglabay lamang sang nagluntad ang insidente. Lunsay gindala ang duwa ka biktima sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital agod mahatagan sa nagakaigo nga pagbulong. Voluntaryo naman nga nagsungka sa kapulisan ang suspetsado nga ginkilala kay Police Master Sergeant Chief Disukatan kag ginhand over ang service firearm nga Glock 17 nga mayara isa ka magazine kag loaded sa live ammunition. Na-recover sa crime scene ang 3 ka live ammunition na kanadad bullet kag 4 ka fired cartridge. Sunod sa mga residente sa nasambit nga barangay, mayara pagkomprontohanay sa tunga sa nga suspect kag biktima kag sa inisyal nga impormasyon, love triangle ang kausa sang insidente. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan angot sa natabo. Balita gikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 6:27 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag madamo gid salamat Action Zil sa balita ang imo ginadulong. Anyway, matamyaw ko anay sang Happy Father's Day kay Maninoy Michael Jr. season nga nagamonitor dira sa may Chateau Elise Parañaque. Kag ginagreet niya man ang tanan nga members sang Hammerhead Tulyamo basketball team. Kay Faustino Capillo Navarro Jr., good morning sa imo. Dira sa may Lahad, Datu, Sabah, Malaysia. Day na Magbato, Malabago, good morning. Eden Escosora Divina Gracia, good morning. Happy Father's Day from Eden and for your children. Kay Glenn Jr., Gilin and sige kay Jemag Hamantok, good morning man. Kay Happy Father's Day sa talang tatay, mabuhay kayong lahat mga ka-aksyon. Donna Sola Gomez, Jory Pomoceno, good morning. Jonaline Ninyal de Cripito, good morning man kay Sir Dexter Kunodjan Celis, kag Edgar Sipida, Kit Macariola, good morning. So again, Happy Father's Day sa tanan niya amay subungad lang mga ka-aksyon. Personally, hinag-greet ko man ako ni Father kay Papa Doms, Happy Father's Day sa imo. I love you and see you soon. Kaya sa tanan kong matitos and titos and lolos, no? Sa akong mga cousins, mandara ng father na. Happy Father's Day sa inyo tanan. Sige, madamo gid masalamat mga ka-aksyon sa inyo pagupod sa akon sa siniman nga aga. Kag stay safe gid kita. Kag sa tanan nga magabiyahe subong adlaw mga ka-aksyon, hinay-hinay lang. And God bless us all. Again, Happy Father's Day mga ka-aksyon. Hindi naman sa Action Dorel Kabato. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!